Maraming salamat, Ruben, kag sa aton mga viewers, no? Okay na kita na? Maraming salamat sa aton mga tagsakdag sa sining program sa Ilonggo News Live. Ari kita sa Studio A sa Bullseye. Of course, ang programa na to ni Ilonggo News Live. Kag subong adlaw Domingo, kag kabay pa nga simba ka mo anay before ka mo magkadto sa kunin man ka mo gid magkadto, no? Kita tapos na to ni programa Ruben Joseph simba man kita para nga at least ang grasya sa Ginoo yara sa aton, no? Subong adlaw supposed to be ang aton bisita wala sing liwan ko ni si Nini Deliana nagapapili bilang konsyal sa siyudad sang Iloilo pang siguro na utamaan guro ka pangpanya si apyan naton Nini Deliana kag of course mangun sa kalain sang panahon kag timpo nato ni Mayo why sa nakatigayon nga makakadto diri pero ti naka-set up na kita diri sa atong studio aran diri ang aton nga crew ginabuo na lang nato ng atong program, no? Ilonggo News Live kag pasiling naton guest si Nini Deliana supposed to be apang why sa nakatigayon nga magkadto diri. Upod nato diri ang aton nga backup nato ni amon ni aton nga nagauyat sa video kag sa bahin sang camera si abyan naton Joseph. Si Joseph ni hindi gid man ni taga Iloilo pero ang Blatyago niya taga Iloilo na gidman, no? Ang inyo abyan sa Kanginan Art Calzas. Abyan Joseph, good morning. Good morning, Sir Art. Sa tanan na viewers ng Ilonggo News Live, mayong aga. Domingo subong nga bali Sir Art masimba kita pagkatapos para mag-abayan kita kag magrasyahan sing Ginoo. Sir Art, hindi ako taga Iloilo pero ako na mga lolo sa father side kag sa mother side ang taga Iloilo get. So Ilonggo may ano man may dugo Ilonggo man. Natilonggo man yung taga Bacolod Ilonggo man, no? May maparinti man ni Sir Ben Panis to sa Negros ya. Tingnan ito ko ni maparinti mo Ben sa itong lugar Ben. Parinti mo to. Haway sa kapamati kay ni reform siya. Ang ako na lolo Sir Art sa father side taga Dumangas, ang ako na lolo naman sa mother side taga Pututan. Abaw, perte taga 4th kag 3rd district ang imo sakop ba? Gininyo naton si kuano, si abyan naton Joseph nga ikatuwang naton sa sining program. Kay 8 days na lang Joseph. 8 days na lang election day na. No? Lapit na gid sir. Di ka nagabuto? Actually, gusto ko tayo mo pa-register diri sa nagliga, galing kay ko kaabot sa registration sa dito ko sa Bacolod pa subong naka-register. Sa Bacolod ka pa nagabuto. Pero balaan mo na to, no? Bisan diyan kay mo magbuto, ang ginapili na to, namong matarong, bayad ka tao, ginapili na to, no? Ang among ginang dapat, sir. Mabudlay kung ibaligya ta naton buto, di ato na masuffer kita sa malawig kita panahon. So, correct. Dapat maging wise kita sa ato na pagboto. Correct. Sa to ng term ni mo, wise. Kay kung tanawan na to na, Joseph, ang eleksyon, every 3 years lang ni mo, no? Pinaini ka lipot sa maayong mga leader nga mag-perform. Pero pinakalawig ini nga pag-antos man sa pamuluyo kung ang leader hindi mayo. Sakto na, Sir Arto. Halimbawa, hatagan ka sa ibaligya mo yung mabuto sa 3,000, ang balor lang sa imo nga pangabuhi, 83 lang kada adlaw. 83 centimos? Pesos, o maantos ka pa sa 3 ka tuig. So, dapat maging wise ikaw. Naisip mo ang butang nato no 1,000 abiatak mo. So, divide mo siya sa 360. 365 days sa 365 days. Amo nang balor lang sa imong kabuto plus mantos ka pa sa 3 ka tuig. Kaluluoy ka gid. No. Amo gid man dapat. That's why nga kinahanglan na nasisiun mo
ang kilatison mo kus Tagalog pa kung sino botohon mo. Amo gid sir, dapat ilista mo gid tun-an mo gid pag imong kandidato. Hindi lang kay tungod popular siya, pero lang tawon mo ang educational background niya kag ang iya nga pagserbisyo kung may ara man sa ano na ang hilig sa pagserbisyo sa tawo bala. So, gani man kag hindi sila nga mayo sa magsawat, mayo sa mag-TikTok, botohon mo. Correct sir. Na-scan ko, Joseph, ang na-post ni ang partis kay Miriam Defensor Santiago, the late Miriam Defensor Santiago sa una, nga singya ang listahan sa botohon mo, hindi nilistahan sa mga makawat. Oo. Sakto na sir. Kinahanglan, anong puti malo niya sa to, Joseph? Pwede mo naman elaborate, nabasa mo na? Actually nabasa ko sir pero hindi ko kinuha ko ang context. Pero I think ang ginanamin ni late Senator Miriam Santiago is syempre daw noon git ang ito na politics na nag-enter lang sa politika kay tungod lang sa kwarta, hindi na tungod na wala na bala public service. So amo na ang budlay kay ang hambalanon bala ang iban nakasulod sa politika para mangwa kwarta. So hindi mo nagkaroon namin ni Senator Miriam. Buta balon nga ang listahan nga magato ka sa presinto kung magpili ka sa isa ka botante at isa ka ano pa lang sa isa ka leader sa aton pungsod sa Pilipinas kung local man kag national ikuan mo gid usaon mo gid scrutinize mo gid siya kung sino bala ni siya maayo ba ni siya nga tawo makawat bala ni siya o kung maayo ang iya binuhatan sa sosyudad, no? So, sir, amo na nadumduman ko ang hambalanon bilang ano ko nung diferensya sang kawatan sa politisyan. Di ang kawatan ko no, mangawat anay kag madalagan. Ang politisyan, madalagan anay kag mangawat. Amo nang Kung kaisa daw katudo may kamaturan man kisa mga joke lang na Joseph, pero kisa daw mapati kam kisa nga iba niya why man niya sing plataporma ng gobyerno? O pros kay aton kandidato si Willie Revillame kag si Philip Salvador pinamang ilang plataporma ti way pa kuno kay way pa man sila sa posisyon ti hindi gina pwede dapat may ara ka na programa sa panggobyerno. Kinahanglan kung magplano ka kung dumduman ko na sa una si the late Bogoy Miliona Mulihona bala ang direktor sa Popcom planuhon mo antes papaon. Kundi papaon mo antes mo planuhon. That's why nga kinahanglan planuhon may plano ka gitani. Kung ano mo. Paano mo na makonbinser ang tao kung way ka plano? Sakto sir, amo ganun. Ano pagit. Sa siyudad sa Iloilo, natanaw nato ang siyudad sa Iloilo, talunsay naman. Kisa may mga Joseph mo, may mga comparison bala nga anyway, hindi manigid ya dalong yung comparison. Pag-isa nga ang Iloilo kag ang Bacolod. Ang Bacolod kag Iloilo City kina-compare, no? Di nakita man nato ang Bacolod. Tama man niya kaprogresibo pa ng Bacolod, Joseph. Grabe man ang pagprogresibo sa Bacolod. Hindi man niya malayo ang Iloilo, tama man kaprogresibo. Actually, kung ako lang palang tawon, Sir Art, though mas layo gid ang ginlagan sa Iloilo kumpara sa Bacolod. Pero galagas man ang Bacolod. Ikaw na yung nagambal, kahit taga Bacolod ka, pero daw makita mo yung improvement sa Iloilo, mayo, ha? Na mas mayawan ko ang pag-improve sa Iloilo. Pero galagas man actually ang Bacolod. Nakita nyo, bago lang ko nga bati kay Joseph nga siya, mismo taga Bacolod, pero nag-believe siya sa pag-improve sa Iloilo. Ni Joseph, bangod man sa liderato ni Mayor Triñas. Kaya dumala sa isang syudad. Oo, kaya kung hindi maayo ang padlagan sa isa ka lugar, tilaban-laban, makita mo man niya ang pagsenaryo sa tao, hindi man mayo, no? Ang ilang palibot improvement, business, prison order, tananda nga mga utilities daw hindi mayo. Pero kung mayo ang leader, makita naton nga mayo man ang outcome sa Joseph. Sir, mabalaan mo gid sir ang dalagan sa syudad kung mayo pagdumala kay naplastar gid maayo ang peace and order, ang paglagad sang ekonomiya, kag ang tanan gid makita mo gid nga progresibo kay damo pagit obra do ang nablaso tanan gid nakapulos gid sa progreso sa isa ka pungsod. Depende na sa leader mo, no? Sir? Sir. Depende na sa leader mo. Kita mo diri sa aton ikaw nakalibot naman sa mga probinsya, sa mga banwa-banwa di
nagalibot ka man sa mga distrito, di makita mo gidya kung ano ang leader, kung makita mo isa ka banwa nga sing mo daw ay naga-progress niya, di naga-reflect siya na sa leader. Oo, sir. Amo pagina sir ang budlay kung amo nang ang issue bala subong sa political dynasty. Di mamonopolize na ang paggobyerno kung ang padalagan dynastiya. Of course nga ang lolo, ang buslan sang bata, buslan sang apo. So ang programa sa paggobyerno plariyo lang tanan, so wala na bala avenue for progress. Kay dapat may ara nga bago naman tani nga trend, so hindi nila ma-apply kay tungod dumaan pa to traditional politics ang gina-apply. Sa bagay, kung i-quote ko yung statement ni Lemuel Fernandez kahapon, sing kay ti gina-brand ba ng ilang distrito nga may kuan man mo, may ano pa na, halin sa lulo, tatay, may dinastiya man, no? Pero sila ni Lemuel, sing may ara man nga dynasty nga good dynasty. May araman nga dynastiya nga daw ginahanin ng bala nga daw ay kanimong demokrasya bala. No? Na sir, Ang iya pag-explicar nga ang sa 4th district sinya maayo nga dinastiya, no? Do you agree sir? Agree sir. Kasi nga may ara nga mga dynasty nga hindi gid man maayo nga daw amo man gyapon daw nag-stagnant bala ang pagsanyog sa isa ka lugar. Ang amo na ganun boy kasi ganon kay ang tungod na nagsugod ang lolo, ang padagan sang lolo is ano lang traditional. So wala na sila nagpaminsar sa external factors bala like mga bagong nga trends sa panggobyerno. So ti amo lang gyapon ang pagsistema nila sa panggobyerno nila. Amo na nga wala nag-stagnate ang isa ka pungsod. Ang ilang nga dumala bala kay tungod na hindi man mayong ilang learning sa pagdumala sang nag-stagnant kung amo lang na perme pero kung may mga innovation nga maayo mayo lang sir kung ang leader nga nagapungko open man siya sa sa mga bagong nga trends sang panggobyerno bala kay ma-apply niya man sa iyang pagdumala. Mo gani ti diri sa aton may mga tudlo kita din mga sabi sa 1st district dati halin sa congressman lolo tatay nanay la kada ba district na Banwa may ara man nga mga to be frank ang garin lang na tanan nag-dominate no ti medyo may ara man sense may ara man yang outcome man nga maayo pero may maara man yang nga daw makapig na ton na ginakomentaran man sang iban no nga tawag nga dinastiya pero ti bala nato ni Joseph bisan na rin sang una sina madamo na ning sigitan sa Kongreso, sa Senado, no? Hindi man dapat madula ni mga kuan. Actually, sir, tungod na siguro sa term of sir, sa ang number of years sa pagserbisyo. Ang ibang politiko kapinsar sila nga ang 3 years is not enough kung mayor ka or local official ka. Hindi enough ang 3 years para i-implement mo yung programa. Plus na kung sa national naman, ang senators kag ang ato na presidente, ang 6 years is not enough man para ma-implement nila ang programa. That is why siguro nag-resort sila sa dynasty, mabulo sila mo man ang matigayon sa ilang programa. Mo na siguro rason nila. Imagine sa 6 years mo hindi ka gani mo makahimo sa imo plano da kay may short term, may medium term da, may long term nga plan man la hindi mo gid matigay mabalik ka pa imo ya. Mo na gani sir ang iban sir siguro kay dako man mas wide man ang ilang vision sa pagbulig sa sa pagserbisyo sa publiko. Di nakita nila nga damo sa tani dapat maobra galing kay lipot lang gid ang ilang panahon. Kung sa bagay 3 years is too long sa mga kuan sa mga waay hindi mo masatisfied lang ang mga kuan botante mo. Sir. Pero kung ang 3 years kani kung maayo imo performance no tama ni kalipot. Sir kung maplastar mo gid mayo yung mga programa kanang imo plataporma ti mapaigo mo siya sa 3 ka tuig pero usually kasi syempre kung ara ka sa poder makitaan mo nga gusto mo gid buligan ang tanan bala. Kasi siyudad sang Lilo ti so far way naman ta saway. Way ka man ni saway diri sa liderato ni Mayor Triñas kay ti makita man naton. Ako facts ni makita naton ang improvement sa siyudad sa Iloilo. Even daw nga iban sini tinatural gina Dios hindi mo ma-please sa nga tawo mo. Sir may negative mas kano kumayo nga may negative gid may mambag pati ka na imo mo ni. Pero totally makita nyo man
Yan kanto ka mo din sa siyudad sa Iloilo para mabalaan nyo kung ano ang siyudad sa Iloilo. Sakto, sir. Kahit hindi man na sila makapasar sa seal of good governance ko, no, hindi maayo ang wala. pagtumalahan ng siyudad. So kung lang tawag mo sir ang progreso sa Iloilo, overwhelming kita. May mga buildings kita kag mga structures nga kita mo kaya tulubo lang sa bilog ng Iloilo. Pasalamat kita sa pagdumala ni Mayor Chanyas kay tungkol na amo na paminsaran niya gitsang maayong pagdumala sa Iloilo. Sa una, Joseph, mga BPOs ninyo, tama lang gamay lang na dito. Subong ka damo na sa mga BPOs sa Oo, sila. damdam ko, sir. Mga call center na yun, damo na gid no? Mapasalamat kita kay syempre dako man ang bulig nila sa sa Ekonomiya na to. tungod nga ga-employo sila sa damo man nga mga Ilonggo. Kadamo na gid sa mga BPOs di kay actually sa mga kompagtanaw sini hindi ba limang invest ang BPOs kundo hindi sila hindi profitable kaya hindi mayong lugar. Sakto, sir. Ang una gid sir nga konsiderasyon usually sa negosyo is ang peace in order. Makita mo nga magamo ang syudad, syempre wala gid investor masulod o maumpok kitanan. So naturally sinulod niya din mga businesses, meaning nami ang peace in order sa Iloilo. Kabay pa nga sige lang ni kay si Mayor Triñas ikuha niya ni ang masunod siya bata yaman ang masunod nga mayor sa siyudad sa Iloilo natural kung anong nimo sa mayor sang amay timuon man sa bata Joseph. Tama, sir. Kaga kung bilugan ini sa mga grupo niya na mga konsyal mas talunsay ang pagprogreso sa siyudad sa Iloilo. Ako yung inatanaw ko ni Joseph ang siyudad sa Iloilo sa pilakadlaw sini makatulan niyang ibang mga tao may invest na ni sila di ikaw lang mismo dire sa sila mang hindi sila sir malibog lang ulo mo kung hindi mo sila ipang plastar magululuto ko na din sila kay titanawon mo bala kahapon to yung bala nato hindi ang parte sa ang pag-transfer sang port di kita mo man batian mo man kahapon yung esplikasyon to nga bisan nga PPA gusto sila sa Iloilo ibento nga muna ni kan sitwasyon daw magutok na gani. Sakto, sir. Actually pagwa sila sa inyo, sir, ako mismo naglibog Manulo kung nga isaylo pa nila nga kanami sa lokasyon sa Porto ta subong sa Dumangas. So isaylo ta balik sa Iloilo, igutok na ng Iloilo kun mas magutok na gid. No. Puti may mga may magutok siya pero may mga benefits man mga bato ng siyudad sa Iloilo. Amo na explicar ko kapon sa kay Lemuel 5 magutok ang siyudad sa Iloilo pero damo man ang mga benepisyo nga maago man ang siyudad sa Iloilo. Number 1, employment. Mabligya ka lang mo sa mani balot kag kwanda sesare lang da sigat sang dalan da mabuhi ka na kita mo man sa mga perto balan mo man na Joseph mag-abot ka sa Banago da may mga kalamayate da yan mo lang sir yung mga gabaligya sa sidewalk may mga chicheryas da nang mga makabig na tons lang ng mga small business na anong sulat na mga ambulant vendors na natural diri sa aton ba na actually sir kung i-compare mo ang seaport sa airport mas dako siya ang revenue nga mahakot sa seaport kiti mas damo yang makarga sa barko kag damo nga barko isa pa na kapunto sa kamayo gid that's why nga ang siling ko sa pilakadlaw sini alagawan lang ni sang mga negosyo na din sila sa Iloilo pinsaron mo siya kung masailog yung thing for the sake of argument ang ining puerto masailog yung siyudad sa Iloilo imagine halin ka diri sa may port dangat sa Baluarte bla sir tiyang tao sino ma-relocate man sila natural na basta may improvement ma-displace mo ng iban pero madamo dira mga binibisyo man sang mga agyan sini kag kung maputa pa ni Joseph kita mo gani ang Sunset Boulevard naplastar man na sir ang naplastar ni Mayor kag City Government tanawa bala sang una sina natanaw nila ating may nga komento sina agi malangnak sang una Port San Pedro amo man na tanawa bala subong niya do amo na subong ang kalatuan niya sa mga presaton nga hoy pulo mga hindi man takakadto sa mga sa mga malls nga magtinergid dito sir lagawan mo mabugnaw pa kay mangin pa tapos damo sang nami nga hindi ka na magrinta to magkadto ka to balon ka lang imo ka tubig kay pamahaw panyaga dito ka mo kaon sa pamilya mo abi picnic sa man ni bakit tanaw lang sa amo lang sa Sunset Boulevard lang na pero kung mabutang ba ang
mabutang biang Puerto. Kayo nila halin diri sa may Pispo ako hindi sa may Sa Port San Pedro, Port San sir. Pedro dangat sa Baluarte. Baluarte. Tanawa bala? As long sir as mayo ang pagplano kag mayo pag-implementasyon, pwede gina siguro sir pero galing kay ang kadugayon bala sir sa pag-implementa. Amo lang na galing no. Malawig madugo galing ni kuan madugo galing ni inadlaw kag malawig-lawig ini pero hindi na ta sinasip maglantaw nga kita pa ya. Ang mga uling tubo na lang mga kabataan naton mga kapuhan natos plagadlaw amo na lang atong inalantaw na lang nga makabenepisyo sina nga mga proyekto sa siyudad sa Iloilo. Sakto sir. Amo na dapat ang isa sa mga plataporma sa aton mga kandidato nga subong kag sa future nga kung sino Oo. makapulos. Amo na dapat nga may plataporma nga gina check nato ng aton mga nagapapili nga may plataporma, hindi lang yan magsaot. Blasip, tingala ko na may TikTok, may mga Budots. may mga budots. Tiko din sa iban, singati daw, dali ka madumduman. Sakto sir. Pero ang punto, dali ka madumduman, pero ano himuon mo kung magpungko ka, may mabudots ka sa konsiyo, ano man? Amo gani sir. Ang isa kong sir nga personal ko ya sir nga opinion, ang tao bala sir ang politiko nga wala plataporma ang ginasakyan nila ang pangguba na lang paninira amo na gani dapat kung magpadlagan ka dapat may plataporma ka hindi paninira kasi syempre ang common nga ginahimo nila is tirahon nila to ang iban nila kontra para maka-gain sila sang mileage sila makipopular man sila provide sila kabalo nga nagabalik man gyapon sa ila. Isa pa na kapunto sep nga namin nga punto na nga hindi kay mo kabalo magplastar sa imo plataporma di gobyerno. Ang imo niya mangguba ka lang ya, kag magbudots ka lang ya, no? Hindi ginamayo. Dapat ipresentar mo ano imuon mo, pananglitan magdaog ikaw, ano imuon mo sa mga pumuluyo, pananglitan magkato sa imo da. Dapat kita mismo, siyempre kita mismo nga botante. Sir. Paminsaron nga nila, sir, nga ang public office is about public service. So, sila ang ginabayaran sa tao through sa taxes para magserbisyo sila sa pumuluyo. Tani, amo ginadapat, Joseph. Pero ang iban siniya, pagdaog nila, sila na yung amo. Di ba nga, ito naintindihan sa giskwila kita sa koleyo, kasi nga, ang mga pumuluyo, amo ni ato ng mga amo, mga boss. Dumduman ko na si the late Noynoy Pinoy, no? Kayo ang boss ko, no? Pero medyo may gamay lang to nga sa mga late nga pag pungko jab lang presidente na medyo may problema lang. Pero anyway, amo nang dapat hindi nga pagpungko mo na ara ka na sa poder, lipat ka na nga limuon mo. Ang lawas mo na paminsaron sa mga serbisyo way na. Ang imo nga manggad na lang mo na yung dako kung magkamasakit nga problema gid Joseph. Inaguro Joseph na kuan ina na dayon ina na imo ina pagudway ka plano. Huwag ka plataforma de gobyerno nga i-plastar. Kaya ang pagtanaw ko sa Joseph Abone, kung ikaw naghambal sa imo plataforma ng gobyerno, checkon ka sa tao sa plakadlaw. Dumdumon ka sa tanong ginampat. Masin gabi, ako si Joseph, hindi ako magkuha sa akong sweldo, hindi ako mangawat. Di kung mga rason, kung makitaan ka rin ng awat, kita mo lang, hinambal niya, wayagin pati. That's why nga, dapat, may plataforma ng gobyerno kagid. Nga ako na imuon mo, para nga inang ginambal mo, i-check-on ka sa pamuluyo kung magparele ka na o kung ara ka na sa poder. Mabalaan mo lang sir nga hindi ka na disgustado na tawa sa imo kasi syempre hindi ka na magdaog sa dason na eleksyon. Amo ginang gauge da kung hindi mayo imo ginimo laban-laban hindi ka na mapuputuon ng tapos mo. Sugid lang lito, mayo sa saot lang ni mayo to. Gali sa performance wala man. Pero may mga exceptions man sir like for example ang isa sa American president wala nga ang halos tanan na presidente naton I mean ang mga US presidents is mga military may mga military background pero si Ronald Reagan siya ng actor siya pero siya pa ang naging best president ko according sa US nga naging best president sa United States of America. Kaya tungkol na damo-damo gid siya gina-implementar nga reforms kag mga platform mga mayo sa US. Mayo man na Joseph pero
hindi ka hindi sila bota malon nga ang ining mga ibanding nga artista man maayo man nila papungko nila maayo man nila performance. Amo na gana sir ang question kay kung actually sir depende man sa tawo kung may pagpalangga ka gid sa katawo mo syempre mangita ka man paagi kung paano ka makaserbisyo sa maayo. Correct. So hindi na tungod nga sisikat ka na daan tapos way ka pagid pagpalangga sa katawo mo syempre yung unahon mo gid lawas mo kung paano ka makakuha kwarta paano ka Maka-remedyo? oo. Kagati nabala naton nga 8 days before election kinahanglan sila kuan ka mo gid magpag ano pa ng terms sa Tagalog ito lang busisiyon nyo gid no sa Ilonggo busisiyon nyo gid kung sino dapat ang butuhon nyo sa plaboton nga eleksyon kay ti kung magsala ka mo dire magasoprer kita sa tatlo naman katuig oh. Hindi nga mo akong ginabuta hindi lang ini sa lokal kundi sa nasyonal. Oo, sir. Mga lipay ka lang sa kadlaw pero pangakroy mo nimo tatlo ka tuig. Pila man lang Joseph man tagaan kita hindi man tagid kuan bino ipokito gid mabaton kita. Pero pila gid Joseph ang 1,000 abi. Amo gana sir. Mabuhinan mo na pesos yo ay na hindi na madlawan na. Oh, kung wala na kita choice sir batunon ta lang pero batunon ta gid gapon ang sakto nga tawo. Dapat gid kaga isa man diri kuno ang yung mga marites man ibansing nga mabalaan sa kandidato ang imo ginboto. Hindi ba na pwede? Hindi sir kay may confidentiality na sir. Hindi pwede. Hindi na pwede bolsan kung elect sir kung sino nagpuso. Ang mga style naman sa mga leaders sa nikay politiko. Sige, tagaan ta mo kwarta. Kag kung makuha nyo ni kwarta, laban-laban kung hindi ka maboto sa amon kandidato, balaan man namon yapon. Di paano nyo mabalaan? Hindi nila bali sa statistics nun, sir. For example, sa barangay, siguro mabalaan na nila nga nagdubo ang boto, pero hindi na mabalaan kung sino ito yung gipang boto sa tao. Gani man, tigaling tisang mga why man kaintindi si ni Joseph, mahadlok na lang. Amo na kasi sige kung sa bagay, kung sinom lang tamo kami yapon. Sir. Pero tiway ninyo ginatanaw nga kung magsala ka mo sa tatlo ka tuig nga pagpangalaga nila, magasuprer ka mo. Kag isa pagid ni Joseph nga ginalantaw kuning mga ayuda bala. Sir. Daw ako conforme man ko nga halos hindi conforme ako in the sense nga makahatag ka sa tao sa ayuda. Salamatan na ito naging tagaan kita sa ayuda. Pero, aton man na Joseph kwarta mo. Amo ganun sir, sa aton man na taksalin. Hindi lang pagkakuon sang politiko nga ila kwarta. Amo ganun sir, gamito nila sa ila persona para pangkampanya bala. So, hindi dapat. Ako sang itong may pandemic to, nangatag sila sang AX to. Ako nagpila man ko. Nagbaton man ko sa AX. Pero entitled man kita nga makabaton sina Joseph. Pero ang punto dire, hindi lang niya pagkakuon sa politiko nga siya ila kwarta. Ila kwarta. Amo niya kwarta ginabayad naman pagi sa buwis kag ginabalik lang sa pumpunuyo. Tama sir. May mga daw ka unfair gani kaysa kay ti kung hindi kay mo malapit sa listahan to hindi kay mo sa lista. Di ba? Amo sir. May mga lugar diri mga kabayan nga ti sinya. May pamilya ikaw sa abroad, may pamilya ikaw nga may kwarta, hindi kayo mo pwede makabaton sila. Din kita sang lahi nga subong sila man. Amo ganun sir, mas ito sir ang ayuda sa bugas kag sa mga mga groceries to sir. Di lang itong ginatagan sir kay kung kontrapartido ka, isa hindi ka man madulungan sa ayuda. So kaluoy lang sa imo. Tiyo mo ni masubo. Ako yung way ko ga-question, way ko nagareklamo sang ayuda nga ginahatag. Apang tagaan ang nagadapat katagaan. Kagway si pinilian. Tama sir. Actually sir, may harap pa na ganit sir mga sindikato sir nga matingala ka may mga auto sila, mayo ang ilang postura pero nagabaton po sila gyapon sa ayuda sa gobyerno. So dapat yun na may careful screening gid. Kaya actually, ang mga deserving ng gitani nga mapumuluyo, like mga hindi kaya kaobra or nang mga incapacitated, mga pigado kay katama, amo na dapat nataga nila. Hindi sa siling ko ng Joseph, tama ka masubo nga realidad ini. Kahit kung hindi kayo mo malapit sa nagalista, huwag ka gini mo ya. Tiyan mo nang dako yung problema naton, Joseph.
nga ginakabi na ako sa mga politiko nga siling ila kwarta. So, actually, sir, hindi man na sa aton, sir, ang problema. Sa iba na pungsod mo man na. May iban nga nagabato ng sang welfare. Kay tungod tamad sila bla sir, mambala sila nga wala kobra, ti mga ayo na kung ay ayuda si gobyerno. Pero kung ikaw ya taxpayer ka, nagabaka-baka ka obra, matulo ka nga ay confirm man na nga siya, mga ayo lang siya. Kuya, baka-baka ko yung obra, do mo na bla sir. Sama na kabagay, no? Pero ang iban nga mga para sa US, kay mo yan, mangrano niya ang US sa aton. Oo. Gado kita diya. Kinanan nga mga tao, diri tagaan diya sa nga pagtamod man sa mga pumuluyo, sa nga gobyerno. Pero ang problema lang sinisip, isa man ka pang to, diri nga natanaw na to. Na tagaan tani sa sustainable bala nga pambuyan, hindi nga ayuda Tama, sir. lang. Di ba? Ano lang sir, sang to livelihood program bala sir nga tagaan sila sang negosyo, tapos portahon ng bigay kadali asa sa maging self-sufficient sila. So, at least meron sila negosyo nga mataguyod sa ilang nga pangabuhi. Kagati biblical na ya Joseph mo nga di ba ara sa Biblia sila nga tagaan hindi mo siya pagtagaan sa isda kundi tudloan mo siya nga Paano sa mga isda? mangita isda. Mga Kay ti kung tudloan mo sa mangita isda hindi sa pagkutubon sa bilog yung kinabuhi. sir. Pero kung no isda tagaan mo sa subong, why na pagsulad na why na. Kaya mo man na tani sustainable kundi tayo yun tani bala ang programa sa gobyerno sila. Sir, galing kay mo na sir ang problema pag kay tungod sa ato na isa ka trait sa pagka-Pilipino nato ang ningas kugon bala. So amo na nga dapat ginadula na nga nga batasan sa aton. Siyempre tanang kita dapat maninguwa gid nga maka kita maka pangabuhi kita sa sakto Pero plus na tani bonus na kung tagaan kita bulig sa gobyerno kasi syempre tanang kita let's face it nagakinalan kita tanang kwarta. So ara na tagaan ka kapital sa gobyerno dapat amo na pag-impuslan mo bala kung paano mo nagamiton para may pangabuhi ka. Gani kagati sa eleksyon gani sa Lunes kinanglan tantawon yung gid kung sinong dapat butuhon yung may kwan nga may blatyagon ba sa mga pigado bla Joseph. Mayo gid sir kiti may 1 week pa man, mayo gid niya i-go over na tanan nga kandidato, listaw nila kung sino ang mayo gid sa tanan. Ilista na lang. Pabot sa kwan mamunumdum pa kamo. Oo, So para lista na kamo. piliin nilang pinakamayo gid sir sa lineup. Kaya para pagpungko nila to sa pagboto nila kung ipang marka na lang to nilang ilang butuhon para mas Gani muna dapat yang ang iban siya way lista para boto karon mapalibog pa sila tanga pa sila. Huwag kagabalo kung sino lang dunduman. Si Kwan to bayo to magsaot siya lang to akon. Hindi mo na. Ang tanan sa na, idukar man naton ng aton ko galingon, Joseph. Sir. Kung sino dapat nga pilion naton sa sining palaboton nga eleksyon. Sir, amo ginang dapat sir nga para hindi kita magsala, kaya daton man di kita magsala sa pagboto ta. Dapat subong pala nila paminsaron ta na kung sinong tuhon ta. Kag hindi ka mo magpati dira nga mabalaan sa nga mabalaan nila kung sino imong ginboto. Ay posible gina sir kay Imposible siyempre na yan. umigo na karon ng COMELEC nga ginadivulge nila information sa mga botante. Kag kung may ara nga kwarta tag sinyo, kuhaan nyo lang. Nga kung sino ko dayang nambutaan nyo, amo na butuhon nyo. ang Di realidad niya, Joseph, mo hindi naman himutik sa tanan. Kada eleksyon, may arakin man nga pampliti, tawag pampliti, bla. sakto sir. Sabi mo kayo namin sakay ko sa taxi, singa sir. Sabi mo, ako imagine mabuto pa ko sa ahoy, singa. Masakay pa ko sa jeep, mabuto man lang ko to. Di ko amo naman, hindi lang ko yung mabuto, di man ko ka syudad naga-tiner, hindi ko katrabaho. Sa kalayo sir sa iya nga Di. kapatuan. Ang iyaya, di kung tagaan nila ko sa nagpiti, nga magbuto to, di mabuto ko. Di kung mga muna sa matanaw mo man bla Joseph, nga hindi mas pabor pa nga hindi lang sa mabuto, kahit di magasto mo sa gyapon mo. Pero mera sir iban I don't know kung sa hindi na ako magambal kung sa diin, pero mera sir iban nga muna agatag sila service sir, sa mga botante. Pero hindi it's not na tungod na gusto nila butuon sila, pero bulig mo na sa mga botante nga Kaya ginadala mo sa amon barangay, amo na why siyang pili Well, for example, why kay mo slakyan, hapito no, Tagang mga kwan ka-service. kami, boss aga, may kwan din sa barangay wala.
Diri ka mo sakay, kadto ka mo to sa kwan. Provide man na sila yung napilit, kaya nga, O kasi sige butuon mo ka. sa butuhon mo. Oh. Bisan eleksyon sa mga barangay kapitan, nagyan ko na sa amon barangay nga may mga service bla. Gina-provide niya sang kwan sang barangay official. Oh, sir. Regardless kung hindi man sa mabuto sa imo, hindi mo man sila pagbutuhon, pero naga-provide sila. Okay, public service man abil gapon sir. Public Nga matag ka sang salakyan bala. That's why nga ini nga mga paano taga-ay kwarta abi sa eleksyon. Hindi na naguro yung mutig guro Joseph. Nabot baying tawag na bot baying na. O sir kay doon na kultura na gid sa ato na eleksyon bala nga kada eleksyon amo na nga expectar ka ng tawo nga may daw sila nga kwarta. Ginaisip mo lang daan ng imo mo. Oo, tapos amo na sir ang budlay pagit kay ang tungod sir nga kulang kita sang ginatawag nga political maturity. So, sino saan kita makalapot sa Joseph kay pigano kitang abi mo Joseph, ang natanaw ko man tawag nga political maturity sakto na. Kung for example, may damo ta kwarta, milyonaryo ka duha, hindi tayo magpapakali, hindi tayo magbatos. sir, kaya hindi tayo niya kinanlan. Pero mostly, nagabaton sina, Pira de los Vinos, no? May araman niya nga may kwan, may dedikasyon nga, may araman nga may prinsipyo, may mga pigado gidi. That's why nga, kisa gani Joseph, dugapati ako nga, duway gana yung mga sa gobyerno nga magranon kita mo gusto nila imo lang tanan kaya imo nga dahil nila manipula dahil nila makontrolar sakto na sir gusto daw amo na kisay result sa pinsar ko lang nga tinala may imo lang permi kita para nga dali kita manipular sa nga kwan okay nakita nila sir nga ang populasyon sang imol mas dako siyang sa populasyon sang medyo na-improve ng pangabuhi kag ang mga taas nigit nga pero Joseph subong nga eleksyon ang imol ka man, manggaranon ka man, parehas lang buto. Tama, sir. Isa lang gid ang buto. Oh, dapat maging wise gid sir. Amo lang gid ang wise ki kita, no? Dapat wise ki kita. Kung sinoda namutan nyo, kag makita ninyo nga nakahatag na sa benepisyo sa inyo, tiyan mo ninyo butuhon. Tama, sir. Hindi ka mo magpati-pati sa mga Ano problema kisa sa mga patalangay man mo. Oh. Kita sa social media man, kita nga lantaw man kita, pero ti inang mga fake news kisa daw mabudlay man kisa Joseph, kay kisa matalang ka man kung hindi ka magpati. Grabe git subong ang fake news sa social media. Maski din ka lang ma-open na kasi makibot ka lang nga dyan, pa dyan di man ni amo nga. Ito ka na yun. Ikuan mo, i-fact check mo gid. O ako sir, amo kung may mabasa ko nga sa article, kapangita ko ibang pagiging article para ma-confirm ko plus ma-validate ko kung insakto ko hindi. Gan, bueno. Anyway, namin na kay gasarana kami ni Joseph day kay tiway makabot ang amon nga guest si Nini Villana sa Team Uswag. Kag of course, buwas nga adlaw Joseph, may bisita kita, kabay pa nga mag-abot siya sa moment gapon nga oras no 8:30 buwas diri sa atong program Ilonggo News Live diri sa Studio A sang Bullseye no. Malamo gid sa Joseph kay saling ko after this masimba kita nay. Okay sir. Tod nga ang grasya makaagom kita sang grasya sa Ginoo. Kag malikaw kita sa disgrasya. Antes sir tamiyawan ko lang siya, gusto ko lang tamiyawan si ato na producer si Ma'am Bing Lagadilia sa isang Bullseye nga may aga sa imo ma'am kay Cap Roland sang si First Maritime may aga man si imo Cap ari upod kami subong ni Sir Art tungod na wala kami na absent sang guest so kami na ani na duwa nagstoryanan Good morning dira kay Bing kag sa Cap good morning kag sa ato mga viewers subong adlaw good morning dira sa ato mga biyan sa San Joaquin no sa kay Attorney Abad sa kay Attorney Prado kag sa mga konsyales dira sang A-team dira sa Banwa sa Ganiway sa kay Cap Mauda kay Bing Lotero nga palang konsihal sa 4th District sa kay Board Member Rolly Distora good morning dira board kay Colonel Pinuela sa Pabia pista sa Pabia gali sa kay Kwan sa kay Dines good morning dira sa kay abyan nato na SB Pit Tremanyes kag sa kay SB Dol Santikida sa kay Attorney Abdiel Adi Pardo good morning dira sa may San Joaquin
Ako sa Tigbawan, good morning des kay Toto Rex. Of course, sa nagapabalagan mayor sa karon na si Mayorable Guinness Valencia. Mayong aga da sa inyo kag sa tanan nga nagatanaw sa aton nga programa sa Ilonggo News Live. Buwas kita na kita sa guest na naton. Madamo kay salamat Joseph ang imo nga pag-upod sa aton diri sa. Salamat gid Sir Art. Sa ngalan diri ni Ruben sa control ng inyo abyan sa Kanginan Art Calzas. Kita na kita boss. 8:30 sa aga. Mayo gigad daw kag happy Sunday.